Bishops and Diocese of San Carlos nagpadala sang sulat sa DOJ kay Presidente Duterte na tuhoy sa mag-Iloy nga political prisoners. Yaring balita nga atong gintutukan. 1994 sa ginpahayag, ginatake sa armado nga grupo ang pamilya Alegre sa Sagay City bangod sa ginapatihan inaway sa duta. Nagresulta ini sa kamatayon sa isa sa mga ginapasuni goons nga si Rogelio Tipo. Na-convict sa kaso nga pagpatay ang mangunguma kag padre de pamilya nga si Jesus Alegre, ang asawa sining si Morita kag bata nga si Selman. 16 katuig nga ginpreso sa bilibid ang amay samtang sa koreksyonal naman ang Iloy. Ligad nga bulan sang napatay si Jesus bangod sa komplikasyon dala sang diabetes. Sa report sa ginpresenta ni Diocese of San Carlos Bishop Gerardo Alminasa, politiko ang nangin kontra sang pamilya, butangan na dutlan sa ginpasakang kaso agad tigayon nga maangkon ang duta nga ila ginatalauma. Isa ka sulat, agin padala ni Bishop Alminasa sa DOJ kag sa Presidente agud diwat nga buksan ang kaso kagatagan sa executive clemency ang Mag-Iloy. Pagpangamuyo para sa aton, isa ka katapo sang lawas ni Kristo nga nagantos nga wala sing hustisya. Ginpunto man ni Alminasa nga madamos ang kaangay sa mga Alegre nga biktima sang pagpamigos ilabi na sa mga dalago nga pamilya. Padayon kita nga nagapanawagan para sa katarungan, lakip na ang madamo pagid ka mga political prisoners kag mga utod ta nga yara subong nagaantos sa bilangguan apang wala sila sing sala. Ginakahangawan man sining mahinay nga dalagan sang hustisya sa mga biktima sang land grabbing kag bigaw nga resolusyon sa mga madugay nga problema sa mga ginatalaumang duta sa probinsya. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.